Ko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:37. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Marketing.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggang nga mga tagpalamati. Kag welcome sa ating pagpangalagad sa Miyerkules nga edisyon sa This is My Life. Karon nga adlaw Agosto 19 tuig 2020. Siyempre nga ito naman pagpangamusta sa ating dira mga kauturan nga ara lang. Nagapungko kang nagapahunay-hunay sa ila mga pagkakabalay. Tagsa nila ka mga puluyan. Ang atong pagpangamusta sa inyo. Kag kabaluman si Tita Wilma nga nakapanyaga na kamo. So, pulo pa huway lang kamo dira kag sulusandig sa inyo na hamtangan. Pero inyo mga palamatina nag-aupod kay Tita Wilma sa siniya nga hapon. So, optanay kita YouTube technology stress. Kag padayon man kita sa atong ginapasig-away sa karon. Aton pagpasig-away kag ang aton man pagsunod sa mga health protocols sa mga restrictions na ginapatuman sang aton sa mga opisyal sang gobyerno para kita tanan mangin-stay. Para kita tanan, masingin mo natin, tanan kita makahatag sabat sa sining problema nga aton tanan man ginapangatubang sa karon. Ano na si COVID-19? Hindi gid bala naton madaog ini. Ang sabat araman mismo sa aton kaugalingon pwede gid Wilma naton ina mahimo basta ang tanan nagaugyon, ang tanan nagaopdanay, ang tanan nagaisa. Hindi lamang sa pag-aksyon, kundi pati sa pagpangamuyo. Nga mahatagan katapusan ang aton ginaatubang nga mga problema. Ilabi ng gera naton sa virus nga ini. Anyway, relax lang kamo dira sa gihapon. Temprano pa kamo natutulog. Kasi kabalo kita. Temprano pa nagatulog sa gabi. Kay wala naman kamuda sa ginatutukan ng mga telebisyon. Hindi tawi ako dyan karon. Hindi ang sa mga nagkakahilig bala sa nadula ng session. Kaya kung tanaabi karon, ang ginakalingawan na lang nila, mamati sa radyo, balita, nan. Si kaya ami ara, dyan nga daw kabudlay, gid. Si ano mo yan, Tita Wilma, piliton mo na sila, di ba? Kaya ibutang sa, kaya gasarap-karapan ko nung ilat telebisyon. Di may na lang mati kami sa radyo. Di makauti-uti pa sila kadlaw ka-actionary itong gabi. Okay? Yes, so okay na na. Kag syempre sa itong dira mga kauturan, upod sa itong sa sininga hapon sa ilang mga transistor radio. Syempre ara kita sa 684 kHz. Kag sa mga nag-upod naman sa itong sa FB Live, kahapos mo lang na basta may Facebook account mo, may data ka mo sa inyo mga cellphone o kung sa inyo man mga laptop or whatever nga gadget dira sa inyo tag sa kapuluyan, kung diin man kamo sa trabaho o kung diin man nga bahin, na pwede man kamo makaupod kay Tita Wilma kada hapon. Kag sa tanan manamon nga mga programa sa Action Radio. Pagi sa FB Live. Search nyo lang sa Facebook, Action Radio Bacolod. Ara dira, updated nga balita, kag siyempre ang live neto ng mga programs pati na sa This My Life. Sa mga mahilig naman sa YouTube, makapost man gihapon, katulang kamo sa YouTube at Mr. Google. Click nyo lang sa Mr. Google, search nyo lang dara YouTube. Dan pagkatapos, ara lang dara ang Action Radio Bacolod. Okay? Yes, Tita Wilma, pero karon gahapon, siyempre ang aton man malingaw sa inyo, nga matahong nga lalantunon. Pagkatapos, ang aton man sulat nga pagabasahon ko sininga hapon, sa gihapon, nakuha na ito sa personal nato nga messenger, personal nato nga account sa Facebook. Pwede ka mo dira makapadala sa inyong mga istorya sa kabuki. Inang mga masadya hindi ninyo malipatan, masubo man hindi ninyo malipatan nga nakatag sa inyo sa leksyon o kung inspiration man, pwede get. Problema nga luyag ninyo pangayuan sa personal nga opinion o kung personal advice ni Tito Wilma, padala nyo lang. Search nyo, Wilma Antupina Sugaton sa Facebook, na pwede ninyo dira mapadala. If not naman, pwede ninyo hapit diri sa Action Radio. Tapos malang na mo, galing ka budlay magwa, tungod sining COVID-19, pwede nyo lang mahapit na ma-drop by. At nyo lang sa atong sa guard, address nyo lang, this is my life, Action Radio Bacolod. Pwede man. Pero kung hulog nyo sa post office, this is my life, Action Radio Bacolod, Burgos, Luzon, Street, Bacolod City, mabasa man gihapon na ni Tita Wilma. Okay? Yes. Kaya nga, ma-share na itong sa karon nga hapon, ano na naman nga utan man, nadumduman ko gina, ang paborito nga utan ni
former Senator Juan Ponce Enrile, ang tugabang, namun ako natuntut itong tugabang, nakagangato naman tagsa ka zodiac sign pa naman sa itong horoscope sa sininga hapon. Kag sa nabal man ni Tita Wilma, may mga updates man kita nga mahatag sa inyo, pero unahon neto ng dalagan man sa itong sa panahon, sa siniiya nga hapon, na kaya ga update man sa nga pag-asa sa gihapon, ara ang low pressure area. Pero sa karon, ang dako nga bahin sang aton pungsod, magalumon, ina-resulta man sang kabagat. Plus pa sang LPA o kung low pressure area nga gina-monitor sang pag-asa. Kagan, ini siya katapusan man nga nasiplatan sa 600 kilometers east ng Gian and Eastern Samar. Kag gamay ang tsansa niya ini nga mangin bagyo. Ano, ini LPA, wala sa tsansa nga mangin bagyo. So, salamat lang. Makabatyag lang kita ulan-ulan, bulubugnaw sa ating palibot. Pero ang tropical storm Tigo, nga anay Bagyo Helen, liwat siya nga nasiklatan sa kalayuan nga 875 kilometers west-northwest sa extreme northern Luzon. Kagsuno man sa pag-asa tungod man sa habagat, ang Mimaropa, kita diri sa Western Visayas, kay Zamboanga Peninsula, nag-experience sang yes, magalumon yung kalangitan, may mga lapta-lapta man yung mga pag-ulan sa karon nga adlaw. Lapta-lapta man yung mga pag-ulan experience dito sa bayan sa Bicol region, kaya nabili niya bayan sa Visayas, sa Mindanao, tungod naman inaya sa low pressure area. Samtang localized thunderstorms, ang mabatsyagan naman dito iya sa Metro Manila, kaya nabili niya bayan sa Luzon. Pero si Haring Adlaw kay ina, alas 5:43 na siya. Nagpakita sa niya kasmanag, kag magatunod naman karon alas 6, justice 8 sa Kasisigmon. Pero may nasiklatan si Tita We nga bag-o. Iniya walang aray. Ya? Walang aray niya kuno para sa COVID-19. Ano na siya? Amo ina ginatunan sa karon sa Department of Health. Kay ginausisa na subong sang ahensya sa ikaayong lawas. Ang paggamit sang laway. Agay, bilang sample, walang aray ba lang, bilang sample sa report sa mga ginapatigayon na testing para mahibaluan kung bala may coronavirus disease or COVID-19 ang isa ka tawo dito sa Pilipinas. Kaya sa karon, ang nahimo sa report, ginatuslok pa ang ilong o kung ang tutunlan, diba, subong mo na diba, para sa RT-PCR test, kag nagagamit naman sang dagom para makakuha sang dugo na ginagamit sa rapid antibody serology testing. Yan. Kung kaisa, nagakuha ka sang sample sa lower respiratory tract natin sa naidalom na ginayon, nga sa diin ara inaya mismo, ginahimo na sa mga pasyente nga ara mismo sa ospital. Ginatun-an ina sang mga lab experts panel naton. Amo nang hambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Bergere sa mga media, no? Kay na lang ginasang aga hambal ya. Kag siling niya, ginabutang nila ina sa laboratory ginahatag nila ina sa aton mga laboratory experts panel para tun-an kagtan awon ang nagkalain-lain nga mga experiences ang nagkalain-lain nga mga pungsod gamit ang ina iya nga pamaagi. Sa 3 weeks na sunod kayang nakaligad nga nakalabot sa ila ang balita kay ginatan-aw nila ini nga may nga na-experiencehan ina abroad ang amo sila nga pamaagi. Siling niya ginagamit na kuno sa may Israel ang amo iya nga method. Ano na sa tawi nga method daw? Itong hambal ko ba lang nga walang aray, laway testing nan. Siling niya, ginagamit na dito sa may Israel, nga pamaagi. Samtang bago pa lang naaprubahan man sa Food and Drug Administration sa Estados Unidos ang paggamit ng laway sa mga COVID test. Kasi wala pa man natumol sa UH, kundi nga test ang paggamiton sa salay, kung ini salay pa sample nga ini, kung bala
aprubahan ini o kung hindi. Pero sa karonti, kabalo naman kita, ang ginagamit sa RT-PCR, rapid antibody or antigen test o kung gene export, di ba? Para nga mahibaluan kung may COVID-19 na sa katao, dili na sa aton sa Pilipinas. Sa gilayon Manila nga igabalita mga findings nga magkuha na tungod dira para gilayon man nga makahatag rekomendasyon ang aton mga eksperto sa Department of Health. Kay kabalo man kita naglabot na sa 169,213 ang confirmed cases sa COVID-19 dito sa Pilipinas. Pag sila natawi ganing napatay 2,687 na amo na siya. So hulaton sabi kung ano ang matabo sini kung bala aprobahan man sa DOH ining laway sample nga na hindi na sakit mo sa ginahimo na subong di ba sa gadugo ka na gani sorry sa mga nagakaon man dira. Okay, dali naman sa probinsya sa Negros Occidental, ang bag-o nga kaso as of kahapon, no? Kahapon. Bag-o, 15 ka bag-o nga mga kaso sa COVID-19 na nadugang, na nagresulta man sa 829 tanan ang record sa probinsya naton sa Negros Occidental. Sa aton diri naman sa Dakbanwasang Bacolod ang nagdugang 21 ka bag-o na recorded nga kaso kag nagalabot na kita sa 560 confirmed cases diri sa siyudad sa Bacolod. Okay, tawe. Pero may isa pa ko tani i-share sa inyo ini ginaduso sa karon nga telemedicine bala kay ginaduso ni subong sa kamaramo na nga ginaduso ini ni House Committee on Ways and Means Chairman kay Albay Representative Joey Salcida. Ini para nga mapanubo ang gasto sa pagpabulong, isa ini sa bill para sa pagpabaskog kag pagpalawig sa telemedicine kag electronic health industry sa pungsod. Pwede dira hindi na kayo magkadto personal sa imong doktor, pwede ka na makapang-consult sa online si barato pang imo mabayaran. There's something nga mo sina pero kinahanglan i-consultan anay ina sang kamera sa BPO sector. Kag syempre bulig man sa kinahanglan mabulig man ang TESDA para dira para magamit ang industriya sa nagasangkad pagid or nagadako pagid nga pagkinahanglan sa atong pungsod para sa telemedicine. Okay na Tita we no? O bantayan naton ang pila man naton pagid sa mga update. Nagkadlaw lang ko sa nasiklatan ko tubla kaina nga walang aray laway sample. So bantayan naton ina ha, okay? Kay ti abang ang motorsiklo naton wala na barrier. Pero damo lang sila kay isa sang napinsaran kag wala sa magamit amo man, di ba? Yes. Pasalamat ang aton sa mga motorcycle rider. Okay, dito Wilma. Sa sini nga bahin ang aton anay matakom nga lilantunon halin kay Eva Eugenio.
halin kay Iba Eugenio, gulong ng palad para man sa ating mga young at hearts dira. Sa itong dira mga nagatimpiyo nga mga kauturan, ba nagapanghaksroy sila. Kaya ano naman ko nung ila pala mahawon, relax lang ka mo, kaya maabot na ng inyo pamahaw sa siningang hapon. As mga senior citizen natin sa ating sining mga elders. Kag syempre sa ito naman mga late tuners, hi and hello naman sa inyo. Kag subong man sa mga kauturan natin nga nagaupod sa aton sa FB Live, no? Relax lang ka mo dira. Kag ato na mga kauturan kung kinanglan ka mo ba mga fresh flowers, ara lang sa likod sa Bacolod Day Center, ano? So first so, in Pontules 2, relax lang. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa ating commercial break. A public washing is a first line of defense against the spread. Yes. Oh. Yes. May namiyaw si Tita Wilma sa ito nila mga nag-upod kay Tita Wilma subong sa FB Live. Kamusta lang nila? Miss Heaven Heaven, good afternoon kay Weng Serrano. Salamat man sa imo. Okay? Miss Margie Haniva, March, good afternoon. Salamat din. Miss Heaven Heaven, always good. Hi, Tita Wilma, good PM. Watching live here in Purukawayan at Talok. And Lucy Archivar, Mary Anna Gumire, Kyle, Bim Bim, thanks, more power, keep safe always to it. Salamat pa sa imo. Ligay Villaris Archivar. Kay Nunoy Hagurin, kamusta ikaw? Bagyo. Nunoy Hagurin, salamat man sa pagpud kay Tawe karaniya nga hapon. Joseph Pineta, good afternoon. Ma'am Wilma, greet ko lang. Mayor's Office, Kabangkala. Nagapamati kami subong sa imo sa Mayor's Office. I handle rin sa inyo. Thank you, and keep safe. Ha? Kinahanglan kinaanto ni nahimuon. Hi, Tita Wilma. We are your avid listeners. Diri sa La Castillana. Tamyaw ko lang diri si Tita Janice kag Season Family sa Balukanag. Lon Neil, salamat sa imo kag maayong hapon. Nini Kalaluan, maayong hapon Tita Wilma Tamyaw lang the family Kalaluan sa Barangay Kamkam. Sakon magulang dira sa kay Kagawa Gina Salas. Good afternoon. Yes, salamat gid. Kag okay na po damo sa mga pag-send nga. Thank you, gid sa imo Josephina Caniente. Damo sa mga kisses nga igin kay Tita Wilma. Anyway, okay lang na. Thank you man, ikaw man sa imo gid. Good PM, Tita, we always gid. Nag-monitor sa kay Mang Valencia, kids ko, Kisha, Lance, and Zian Matthew. Sano pa din matapos dito ang COVID man ma-discover na ang vaccine ho man gani Novi Valencia Subaldo bisan sino sa ato nagahulat sina no gani hindi kita maghulat sa paglaom pangamuyo lang kita kag maghalong man Tita Wilma pag-greet lang sa mga bayaw ko si Coret sakto si Coret si Michelle Andion Tunet Gladin. Hi lang sa ilatanan. Nings Villaluz, salamat gid. Okay, kag ara man nagapod sa ito sa siningapon si Erwin Gonzalez, Sir Erwin Gonzalez, good afternoon. Kay Jean Officer, hello, Tita Wilma, monitoring always. God bless gid. Wow, sa imo. Salamat man sa inyo dara. Kay Christian Rowe, ang nagapod man kay Tita Wilma. Thank you. Norberto Moroy Trasona. Good PM Action Nula, please greet sa Citras, I'm sorry. Citras, Nicole, Kyle, and Matt. Namot ko, sige lang anay. Okay lang na siya. Kag-ara man si Norberto Monoy. Live kami ta Action Wilma sa Nolido Street, La Castillana.
Kay tamyaw man sa maayong hapon, si Kapitan Julan may Tomoro sa Barangay 2, kay si Kagawad June Flores sa Barangay 8, Isabela. Salamat, God bless, keep safe, likewise man sa inyo dira, no? Kag, happy birthday kay Maximo Cebido. Yes, happy birthday kay Maximo Cebido sa Barangay Tabaw. Walyaduhin ka pamatigit sila subong sa imo program. Okay, sa ibang pag nato nga greetings, relax lang ha. Balikan lang kamo ni Tita Wilma. Mga ka-aksyon. Standard time, alas alas 12. Yes, mayong hapon lang anay dira kay Nanay Purisima. Nga nag-upod man kay Tito Wilma Charon nga hapon, bawa with siya. Okay lang na siya Nanay Purisima. Pati nga ngalan, mga sangunay yung mga ngalan niya, nami ginapamatian niya. Okay na Tito daligid lang nga ngaton may naanay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Isa ka produkto man pang Dr. Alfred. Nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri.
Dear Tita Wilma. Okay, ang basawan ni Tita Wilma nga mensahe. Sulak. Halin sa isa naton kapalangga nga tagpalamati. Taga Bacolod ni siya. No? Ari lang din sa Bacolod. Gapatawag siya sa ngalan Mayumi. Kaya hindi siya gusto nga basawan na ito ng iyatudtod nga Facebook account name. Okay, Tita Wea. Ang mensahe ni Mayumi sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Sabay nga safe man ikaw kag healthy tungod sa pandemic na atong ginaitubang subong. Tita Wilma, kani affected man. Puwerte ang pamigado kay apiktado gid ang work ni Papa kag ni Mama. In short, ang sweldo medyo mabulubudlay na gid. Si Mama permi lang nagapanghay-hay, pero si Papa wala nagapakita nga nagaproblema, pero amon mabatyagan nga mag-usod. Ako gali, tita, si Mayumi, hindi ko tuod nga ngalan. 20 years old. May naluyagan ko nga lalaki, Tita Wilma, pero nakilala ko lang siya sa Facebook. Ari naman. Si Francis ang iyang ngalan. Wala ko pa siya nakita in person. Pero feeling ko, falling din ko sa iya. In love ako, Tita Wilma. Permi kami nag-chat nga duwa. Pero never pa kami nga nag-video call. Tungod, ako man ang nagapanindi. Ay, basti balamat turn off siya sa akon kung makita niya ako. Pinakabeses naman siya nga nagtawag. Pero, gina-off ko ang akong phone. Ay, nahadlok man ko, tita, nga ma-turn off siya. Pagbasti bala, hindi na niya ako pag-istoryahon pa. 31 years old na siya, Tita Wilma. Kag-content awon, 11 years ang age gap namon nga duha. Pero siguro, wala man problema ang edad sa love. Hindi pala. Galing, wala ko kabalo kung may nabatsagan man siya para sa akon. Tungod, almost 7 years na kami nga nag-chat, pero wala lang sa iya. Ano ang masay mo, Tita We? Kay ako, affected kid. In love na ako sa iya. Ari lang ko, Tita Wilma, nagapamati. Tamyawalan ang akong sister. Si Grace. Hi, Grace. Ngayong hapon. Mayumi. Okay, amo na yung patawag nga ngalan. Mayumi. Okay, Mayumi, sa imo salamat kag maayong hapon gid. Kabalugid ta nga talagsalang ta magkabaton sa mga mensahe halin sa akong sa mga millennials, sa mga kabataan. Pero tungod sa inyong social media, na thank you gid sa inyo pag-share about sa inyo love life, kung kaisa problema niyo sa parents niyo, tungod ang conflict bala, na conflict sa interest, conflict sa mga ginapakita ninyo nga ginabudlayan, sa pag-adjust sa inyo man parents, kasi mo, karamilan niya bala tawi, na pangating, hindi mo bala maintindihan o something, amo na. But anyway, ang imo, subong niya Mayumi is, ariho ang heart mo. Na? Pero, mahambal bala naton, talagsa lang niya ang amo sinakakalawigon nga panahon para sa inyo nga duha nga magkachab, considering nga hindi pamangani kamo kilalahay gid personal. No? Lawig na iya ang masiling ano po tawid na 7 months, 7 years, 7 oh yes ito 7 years. So, almost 7 years. Discuss lang sila.
7 years pila pag gadinalaga ka pa lang to, na gadinalaga ka pa lang at susubong sige ang inyo communication, nag-chat ka mo nga duha, galing kiti sa imo question, kiti sa do wala man lang, di ba? Pero ikaw, amat-amat nga naga, ka-develop ang imo balatsyagon sa iya. Boho, amo ginang mabudlay. Girl, kung nasakitan ka, tungod daw wala na niya sa iya ang panahon na nagkilalahay ka mo, dapat mahibagaan mo kung bala dapat mo padayunon ang imo relasyon kapag pakisulilanon sa iya as friend. Kaya mo na ina na iya. Siguro, it's time to take a risk na para sa imo. Na? Risk bugi na iya, tion na gini, na ina ko magpakaisog ka. Na? Kung may gas ka, mahimo mo na. Pero sa inyo henerasyon, kayang-kaya na sa powers mo, di ba? Para mabalaan mo na akuon mo ang nabatsyagan mo sa iya, para balag dira mo mahibaluan kung ano man ang iya nabatsyagan para sa imo. Ano kang gidbala para sa iya? Friend ka lang, mga sister ka lang, or whatever. Kaya ikaw yung nag-expect. Ikaw mo nang budlay ba lang assuming. Di ba la? Abi mo, amo na gali, hindi pagali. Amo na something. Abi yan, ikaw gihapon masakitan. Hindi mo ang himuan mo lang is, hindi mo bala pagpamensaron ang iya mangin reaction kung mahambal mo ina, pero hindi man not necessarily nga diretsyo, pero maintindihan niya, hindi ka mahadlok. Hindi ka maghadlok. Kung may balitsagon ka man sa iya, let's say, sa paghambal mo, turn off siya sa imo, silingon wala lang niya iya. O silingon hindi ka importante para sa iya. Ang importante ya, nga nahambal mo, ang matutuon mo, nga nabatsyagan mo para sa iya. Kung sa iya reaction, ka turn off siya, okay. At least, nahibaluan mo ang kamatuoran. Kung mutual ang feelings ninyo nga duwa worth it, di ba? Okay na. Pero kung hindi, mas maayo nga mag-move on ka na lang, girl. Hindi na mag-uyang pa sang panahon sa iya. Kasi hindi ka mag-uyang sang panahon sa tao na hindi interesado sa imo. Nga ipamilit mo, ang balatsyagon mo, kagkaugalingon mo, sa tao na wala ang interest sa imo. Wala sang balatsyagon sa imo. Kaya nga, ikaw lang ang masakitan. Ang mga hambal nila, na may ara na may naghambal na, kung ka budlagit sa sitwasyon, ikaw himo sang first move. Ikaw himo sang first move. Mamabalaan niya ang nabatsyagan mo sa iya. Pero once nga mahimo mo na ina, hindi ka na niya mahadlok na kung ano naman niya maging reaction, preparado ka na kung anong himuon mo. Kabalo ka na kung anong imo area, di ba? Balo ka na kung anong imo mabatsyagan. Kundi mangin madasig or madali na para sa imo ang mga masunod na step para nga magkakadayon ikaw. Mo gina girl ang lahat sa kalibutan. Sa pag-idaron mo, kabata pagani sa imo, damo pa nang ma-encounter mo nga mga pagsilaw when it comes to love. Pero ina mga situation, di ba? Ga-admire ka sa tao nga wala mo makita. Pero, di ba la, sa mabatian mo diri kay Tita Wilma, sa mga amo-amo na, mga ka-chatmate mo, wala mo pa nakita, maka-textmate mo, mas nami dyan. Bisan kita ay mo kita mo yung picture, kita yay mo picture, bayluhanay ka mo sa mga messages, ka in love, ikaw kita nami sa magpadala sa mga messages, nami dyan kung magkita ay in person, okay, amo ginaiya, kung mapaslawan na charge to experience, kung masakit, ihidi lang, pagkatapos, amo na lang, di ba? Kamo pa, ikaw pa, Mayumi. What a name, di ba? Mayumi. Okay, hindi na ba? Kung si Bugoy Bugoy pa, na? Okay, Mayumi, thank you, good. Ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo man problema. Hindi pag, hindi mo pag ipadala ang imo balatsyagon dara. Relax lang. Ato ba nga, subong na pangatuban sa ang COVID-19 kung paano kita maging safe. Kag kung nag-spoil ka pa, focus ka na lang anay. Okay. Ari ang matahong nga ang bahay nun nga ito man ginadulot para sa imo, halin kay Bugoy.
Oh, hindi na bali, ha? Mayumi? Oh, come on girl, move on. Kinanglan niya, hulag siya na lang. Hindi na magpadala-dala danay aton ng mga balatsyan ko na. Okay, para gina sa imo. Salamat gid kag araman nagawpod sa itong sisiningapon si Ron Arida Trava. O dira sa Antique kay Susan Amido Soles kay nagawpod man sa itong live. Thank you, kid. Kag magluwas na gali si Tawilo Madali gid lang. Ang ato na panyawan yun naman sa nagaproblema gid sa pagpalanakit sang ilang
Ako gali si Melchor Legaspi. Hello! Ara naman, balik ta sa FB Live greeting sa nito Dira kay Raul Dorilag Hilborion. Hi Raul, kamusta ikaw? Stay healthy and stay safe man. Kinahanglan gid, no? Dito Raul, kinahanglan gid na. Liza Diaz, makahilidlaw magpamati sa imo programa. Ay, salamat gid, no? Watching live Tita Wilma from Binalbagan. God bless. From Jose Mocalturilla. Kamusta lang dira sa inyo? Di Danny Chona. Kabataan ang love. Abi nila, amo na ang pinakadako nga problema sa kalibutan. Yes, amo gini mga anak. Faith Joy Tumbukon Palano. Good noon, Tita Wilma. Tamyaw ko ang tamyaw ko lang BJ and Nino. Thanks gid and God bless. Melchorita Ferrer, mayong hapon lang dira, na? Mayong hapon kay Melchorita Ferrer. God bless Tito Wilma. Oh, ano naman nagkapot sa ito si Mami Diana Congratulations all the way from Isabela. Daddy boy, mayong hapon lang dira sa imo. Kag, syempre, sa bugos mga pamilya, aton man pagpangamusta sa inyo dira. Kag, mayong hapon man dira sa kay Mami Pilar, and of course, kay Nanay Dayin, Mama Dayin, dira. Salamat gid sa tanan nga taga Isabela, Tita up na kay Rodrigo Caniedo Action. Mayong hapon ga monitor kami di sa may kanlaon view sa imo. Salamat gid Rodrigo Caniedo. Thanks kid. Darisita katon Nina tawe nagapamati kudi sa Manila. Halong kamo dira Okay, salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma. Salamat Tita Wilma, God bless. Nabasa mo na akon panamyo. Nini kalaluan. Okay, Erwin Gonzalez dira sa may Maaw. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag sa mga bayaw ko, okay, tama na Nings Villaluz. Kay Lisa Diaz, good afternoon. Mayong hapon. Lloyd Egka Tabaw Sares. Good PM, Tita Wilma. Kay Lloyd Egka. Yes, so good. Thanks, kid. Yes, kay si Femzi. Fems, good afternoon. Salamat sa pagsama kay Tita We dito sa program natin this afternoon sa This Is My Life. Ingat po kayo dyan. Ingat kayo ni Toto dyan sa Maynila. Wow! Mayong hapon lang da. Kag, yes, Tita Wilma, ara man mayong hapon lang da kay Lloyd Ika, Miss Chen, good afternoon. Miss Cherry Alimbo, yes, Miss Cherry Alimbo, upod banda kay Marife Navales, good afternoon. Salamat gid sa inyo. Irene Kaburog, salamat man sa imo. Teresita, yes, kay Iljan Tinsay, thank you, kid. Kag kay Dennis Richard Tiboroma. Si Dennis Richard Tiboroma. Okay, salamat man sa imo. Lloyd Ebazares Dana ina Tita Wilma. Kag mayong hapon man kay Martin Gonzalez. Anita Lumangyaw, yes, from Hong Kong. Kamusta? Halong kamandira, ha? God bless. MJ Santiago Redilla, kay Chim, kay Lenlen Antonio Enostacion. Philip Laurente, hi and hello. Siyempre man kay RB Palier, kay Donna Ribatado. Baduk Chan, kay Melchorita Ferrer. Kag, siyempre dira kay Ira to Tito We, no? Kay Ira Kabansagan and Ventor, Talurong. Dinya de Chosa, thank you, gid kay Manjo Arneo. Damdamo sila ba? Ma'am Francisca Batalya, ngamon si mabuot nga din sa muna sa West Nargos. Ma'am Francisca Batalya, ma'am, good afternoon, thank you, keep safe. Norbert Corasa, kay Jerome Lau, Chinese Honda Villarta. Okay, enough lang na anay, kay si Tita We, mabalik man ko dugay-dugay. Ha? Okay, man gani kasi Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, good afternoon, monitor your program, especially to Malaki family. Stay safe, God bless, and protect you always. Thank you, Ma'am, likewise.
Okay, enough lang anay tawe. Malmap dugay. Naman nga to cheers. Atong sini mga palagay ka mga palagay. Ilabi na nagahulat dira kaya invite kuno sila sa pagpamati iya nga ara malanggali tawi. Pwede ta malanggali ina magamit sa atong sini mga ginabatsyag. Yes. Saan hambal ko kay ina no gani tugabang. Ang tugabang kung sa Tagalog ano gani tugabang saluyon, di ba? Kung sa English nakita ko din na bush okra ang tawag sina sa English bush okra. Ang iyang scientific name is Corcurus catarticus blanco. Damo na yung iyang scientific name, Corcurus catarticus blanco or Corcurus olifolius lin. Na damo na siya mo na. Pero ang tugambang, kabalo kita, kilala niyo siya nga tanom, hilamon sa iban, pero ginakaon naton ginagakaon naton kay ginakabig naton nga utan, especially diri sa Pilipinas. Ilabi na sa bahin sa Northern Luzon, abin niyo lang ha. Ang tugabang kabalo kita gagmay lang na siya, nagatag-asman, may dahon, anya ni dahon, do may mga tunok-tunok pero hindi iya mataliwis nga makatuslok o makapila sa kilid, di ba? Soft niyang iya nga mga tunok-tunok sa kilid. Kag ang iya sini bulak nga gagmay na sa mga punta na ito tubo gagwa yan mga bulak niya is yellow, ha? Kag mas kami makita ina nga nagatubo malapit sa mga talamnan. Ina sa bugos gid nga kapuluan sa Pilipinas. Kung ara man kamo sa mga uma-uma sa kilid sang dalan, di sa ganin sa aton, no? Di ba mga makahilamnan na muling ulan-ulan ay gatubo. Kung pisa pangwaon mo lang ng mga ugbos, sa laswa, the best iya mo, di ba? The best iya ang tugaban. Ako na mas magamit ko tugaban. Sabi ninyo, butan ko pa nang niya gamay lang ginasin ka ginakumos. Kaya gusto ko yung magamit, madandogid siya yan. Pero ano ba lang sustansya kay chemical na pwede natin magkuha sa tugabang? Lain-lain. May ara na siya damo na klase sang chemical mo kay sustansya nga masiling ba na naton maka-benefit gid sa atong lawas. Ari ay, ang down sang tubagang. Tugabang, damo na siya. Chemical, may anthocyanin, alkaloid, terpenoid, tannins, flavonoid, cardiac glycoside. Damo na siya. May calories, protein, fat, carbohydrates, damo. Pag-idititawe. Ang mga liso naman, ang mga liso sang tugabang, nagaangkon ini sang alkaloid, tannins, kag-una ko to ba lang nga na pag-mention. Ano nga ba hinsang tugabang ang ginagamit bilang bulong? Kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gali iya magamit ang tugabang
ang sila kaparte niya sini, ano, tawe, ang dahon. Ang dahon, apos lang ni gamiton, kay siyempre nagaon, kag ipainom talaga masakit. Pwede man ini nga ibulad. Ibulad siya, kag bukbukon, nga mag-powder, kag ipainuman. Ang listo sang tugabang, gagmay lang na iyang listo sang tugabang, ginagamit man ina, okay, ari, kung ginabudlayan ikaw sa pagpangihi, inom ka lang sang ginlaga iya nga dahon, ang tubig ang tubig sa nga nalagaan nga dahon sang tugabang para nga mabuhinan ang kabudlay mo sa pagpangihi. Sama nga, gina-LDM, sama ginalupot, sorry kung may nagkakaon dira, pwede mo ina mapainom, sila hindi tawi, hindi, pwede. Kaya nga, ang himuon mo ya, hindi ang dahon, ang liso sang tugabang. Paano mo na siya, ining pudpuron, kag i-mix mo siya sa honey, painom sa iya. Very effective ina. Hindi gani i-mix mo siya sa taho. Maluy, lang na inang gimbukbok na liso sa mga ginahilanat para magnubo ang hilanat. Ipainom mo ang tubig nga ginmixklahan mo sang ginbukbok nga liso sang tugabang na ang ginuluman man nga dahon pwede man nino ipainom para nga maglubo ang temperatura sang lawas sang pasyente. Sa mga nabudlayan naman magpupo, gina-concentrate ka ang pag-inuman sang ginmix iya nga ginbukbok nga liso sang tugabang makabulig man ina sa imo kondisyon nga ginabudlayan ka sa pagpagwa sa higot ang lawas sa lawas mo ba nagatuluro ang mata mo sang pero kabudlay kid. Okay, sa mga nag-experience sa gonorrhea, mga opuntulo, mabuligan gid ikaw pagi sa pag-inom sa linadaan ni dahon fine tugabang. Kag kung ikaw man kulang or let's say wala ka gana magkaon, mabuligan man ina ikaw sa tugabang paano tawe, ginapabaskogin ang imo nga crave. Ang imo bilang gusto sa pagkaon na inon mo ang ginhuluman nga dahon sa tugabang. Gets mo? Inakilala lang na isang mga benepisyo para sa aton. Ano pa na dumduman ko si Sinanigani? Nagapanami pa ni sa skin mo. Gapanami pa ni sa skin. Kag nagapadelay pa ni sa pag-edad sang tao. Ano pa na dumduman ko si former Senator Juan Ponce Enrile. Kay every week kung Domingo, kung hindi man sa kasaon, Monday till Saturday, sang tugabang, pagka-Sunday, sinanglan lutuan, gina siya, puro-puro gina nga tugabang, butangan lang gina iya ako. Kaya amatin mo yan, amo nang iya-resistensya, kag amo nang iya-dead subong. Okay, Tita Wilma, alas 2:20 siya, Action Radio, Philippine Standard Time, at least makabulig na para sa inyo. Ang ito na ni Dr. Alfred Steer Magazine Show sa Web TV, siyempre isa man sa mga producer ng Dr. Alfred, nga may Philippine Bifad kag USFDA seal of approval, 100% pure magazine natural kag 100% organic. Dami ginisa sa mga kabataan para sa ilang memorya. Pagapa-alerto sa ilang memorya kag mag-develop pa ang ilang sininga pagtanda sa ilang mga matun-an. Sa mga nag-edad na 60 years old pa ibabaw, mga senior citizen, nagapanami ini kag labi na kung ikaw magipaton kag sa mga iloy, sa mga babae nga nagapasuso sa ila anak mga bago ng bata, nagapabastog sa inyo sinihaw. Kay malikawan pa ninyo ang pagbugat-bugat. Kaya nga, kompleto ini sa proteins, vitamins and minerals, makasiguro kag nga natural kag wala preservative. Kay kung may ari na sa mixture nga iban pa, hindi na sa pure. Hindi na namin i-teksto sina. No? Ang Dr. Alfred Steer Magazine Show sa Web TV, mabakal ninyo ina sa mga suki man ninyo dira nga mga butika, dili man sa among susidad sa Bacolod, sa tanan nga Wasang Chinese Drug Store, sa tanan nga generic pharmacy, sa tanan man nga Steer Drug Store. Balik sa Tita Wea, pagkatapusan mga ini. Samsung Plus Herbal Capsule. Si Joanne Martin.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw na ang hinat. Pasa sa Inyong inyo mga zodiac sign. para man sa inyo tag sa kahoroscope para karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 19. Ang mga celebrators anay naton karon iya nga adlaw nagasaulog sa ilang mga birthday. Happy birthday dira sa may Barangay Tabaw, Valladolid. Happy birthday kay Maximino Cedido. Happy birthday sa imo. Kag syempre sa ibang paginaton ng mga kauturan nga nagasaulog man sa ilang birthday today. Stay safe, stay healthy, kag more years to come and more blessings and be happy always. Yes, salamat din. Manang Helen Bertao ko dito sa San Enrique. Madamo ginya salamat kag maayong hapon. Kag yes, Tita Wilma. Karon naman dugay-dugay ang atong sa mga greetings. Relax lang ka mo dira. Kay mabasa kita sa horoscope. O nahoy na ito ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo ha, ang ila sini birthday is Hulyo 23, so Agosto 22. Makaangkon ikaw sang bag-o nga offer sa trabaho. Ano man nga bagay nga dapat mo desisyonan, kinahanglan pa man sa ron mo gidanay sang maayo, ang mangin padulungan sina tanan antes ikaw magpadayon. Kung ikaw naman nag-a-apply sa trabaho, nami gidya, aga ka pahulan. Kay dako ang tsansa sa aga. Kag mabaton ikaw kung husto ang posisyon nga kinahanglanon para sa imo, ang imo mga qualifications, turn off ni mine. Mga masuwati mo nga mga numero 8, Justice 7, 26, 30, kag 42, electric blue is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign of Virgo. Sa mga Virgo naman, mga natawag gusto 23, tugtog Setyembre 23. Matawakay, mabinungahon, kag colorful ang imo love life karon nga adlaw. Isa lang, likawan mo ang mga chismosa kag mga hilabhira. Ay, focus kayo sa imo trabaho, Virgo. Masuwati mo nga mga numero 6, Justin 9, 25, 40, kay 37. Sky blue is your lucky color. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23, dali ikaw or hapos man ikaw pakigbagayan or ikaw mismo mahapos makigbagay sa imo mga kapamilya o kung sa imo man mga friends. Mapabako mo man ang relasyon susulod sa inyo puluyan pati na sa imo ginatrabahoan. Mga masuwati mo nga mga numero sa 13, 22, 35 kag 39. Brown is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, batuna, kung nakahimo ikaw sang sala, kay ang pag-ako, makahatag ina sang katawhay sa imo balagsyanon. Kag isa pa gid, importante, magpaninguha ikaw, para nga may matapos ikaw na trabaho karon nga adlaw. Magmapisan ka lang, ang okay na. Dos, Justice 7, 23, kag 40 mga masuwati mga numero, orange is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman. Sagittarius, mga nataon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Mabasko ng imong ESP karon nga adlaw kung ang imong extra sensory perception. Maayo inang apalatandaan na tungod sa pagiging mo. Sagittarius, isa mo ka friend, ang mga sa imong sang bully. Masuwerte mo man nga mga numero 11, 24, 34, kag 40. Jade green is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign ni Capricorn, Disyembre 22, tutubi meron Justin 9, ang paggamay nga problema Capricorn sa imo palangga, hindi mo inapagdalon hasta sa imo trabaho. Pero abi mo ba na maisa ikaw kaliko nga madiskubrihan karon nga adlaw? Masuwati mo nga numero 8, 11, 29, 38, kag 44. Lucky color, brown. Inang una nga bahin sa eton mga zodiac sign para sa eton horoscope, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos pa mga ini. Life.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon! Alas 12:55, Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing
Para naman sa complete management sa atong liver organization, yung mga zodiac sign para man sa itong sa kahoroscope sa karon iyang adlaw. Aquarius na kita. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Febrero 18, subong adlaw Aquarian, angkon mo ang kapagsik. Pero dali ka manginit, lipot, pasensya mo. Ha? Sinaglan magpakatawahay ka lang. Just 18, 27, 36, kag 40, mga masuwerte mga numero. Bold yellow is your lucky color. Pisces, Febrero 19, tugtog Marso 20. Angkon mo man ang kapinasahi sang kaabtik sa imo paminsaron, bagay nga gamiton mo sa imo pagtuon. Pasanyuga pag ina nga kaalam para sa imo nga trabaho. 8, Justice Ace, 24, 34, 38, mga masuwati mo nga numero, Forest Green is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril 19. Abi mo ba lamay chance nga mabalikan mo sa pagpamensar ang mga nagserdileksyon sa imo. Pero kinahanglan mangin wise kag maalam ka sa pagdesisyon. 15, 30, 35, 40 kag 48 ang imo masuwati nga numero, neon green is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20, to Mayo 20, pag lingaw-lingaw, taurihan, makahatagin na sang kalipay sa imo karon nga adlaw, pero likawan mo man ang sobre-sobre nga paggastos. Kinahanglan, mangin mahinalungon ka man sa imo ginakita. Ano pa rin pandemic subong, ha? Extra careful ka hinahinay kaya. 8, 22, 39, 40, kag 42 sa mga masuwerte mo nga mga numero. At for blue, is your lucky color. Kag kamo naman Gemini. Mga natao Mayo 21 to Junyo 21. Ginaangkon man ninyo ang katawhay sa inyo balatsagon, ang inyo paghangop, tungod nga malapit kamo sa mga tao karon nga adlaw nga malipot ang pasensya. Mga tao nga mga irritable. Tibalusan nyo na sa inyo kabungaw. Kag pagkamanipin na sensyahon. Masuwarte ninyo nga mga numero 9, 14, 28, 32, kag 36. Pink is your lucky color. Sa mga Cancer naman, Hulyo 22, tugtog Hulyo 22. Yes, Cancer. Ba, kondisyon gid ang lawas mo karon nga adlaw. Bosinin kondisyon ang lawas mo matapos mo gid tanan mo nga trabaho. Disiplinaha ang imo kaugalingon sa tanan nga bagay Cancer, ina suno sa imo horoscope. Para masuwanti mo nga mga numero 14, 20, 25, 33, and 36. Your lucky color is green. So, nabatian natin na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw. Action Radio, Philippine Standard Time. In Punto Las Tres, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagkatapos ng mga importante, ng mga commercials. Yes, mayong hapon lang, no? Sa nagaupo dira sa itong Saturday FB Live. Sa akong kabatchmate, hindi Lucadis. Good afternoon kay Mila Gallego. Oy, kamusta lang dira? Kay Arlene Hongko Lumanog, salamat man. Kag, yes, Tita Wilma. Kay Liza Diaz. Tamyaw ko lang tawi sa akong friends kay Rayan Mahinay, kay Rufa, kay Kaloy, kay Carla, kay Uden, kay Mami Joy, kag sa family Diaz, kag Hamora family sa Inayawan, salamat kid, God bless. Kag kay Riaglo Arnold, pati account name ba? Riaglo, ano tawi? Riaglo Arnold Mihay, pamo ka na bala. Salamat mayong hapon man. Kag salamat kit sa pag-upod kay Tita We karon ni hapon. Kay Eddie Laos, hi, kamusta lang sa imo? Halong man. Ginatamyaw ko akong friends Rayan Mahinay, Rufa, kag Kaloy, yasdan ko na siya, ma'am, thank you, Gert. Kag syempre, ara man nag-upod sa ito sa sininga hapon, si Inday Iljantinsay, kay Teresita. Thank you, man. Kay Janice Hondunero Villarta, kay Genevieve Pahilanga. Jerome Lau, thank you, kay Norbert Corasa, kay Jeline Manikan, kay Ronaldin Armamento, Debot Rojo Jr., salamat man. Alvi Parer, RV, kay Tuto Benito Robles Bona, good afternoon, kay Donna Ribadhado. Okay, kay Bardok Chan, salamat man, kay Ching Panaligan, salamat man, kag salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay, salamat din sa inyo. Kag, yes, Tita Wilma, ano ina siya? Anyway, okay lang na siya, Tita Wilma, no? Kay, ay, Manegjo, no? Manegjo, Salanga, kamusta ikaw? Stay safe and stay healthy na. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay, ara lang sila kung nag-monitor, salamat din. Okay, relax lang ka mo dira. Salamat man.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo. Okay, padayon man si Tita Wilma. Sa pangalagat Photos with My Life. Pero sa siningabahin, mga pangabay si Tita Wilma, updi ninyo kung sa pagpangamuyo sang orasyo and parata batik sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kabay na pamatian mo ka nagpagpagamuyo sa mga tanan kag nga among pagpangayo sa imo kaluoy kapag sabat sa tingin ginapangitubang namon sa karon nga pandemic ang COVID-19. Salamat to Lord. Okay, madamo din salamat sa ito mga palangga nga mga tagpalamati. Pero wala na si Tita Wea oras. Kaya Riaglo Arnaldo Mihai watching from Hong Kong. Hi and hello. Salamat din kay Arlene Pungkolumano. Si Tita Wilma magapalam sa inyo itong Bible verse for the day. Halin just sa Deuteronomy chapter 13 verse 4, it says, "You shall walk
after the Lord your God and fear him, and keep his commandments, and obey his voice, and you shall serve him and hold fast to him. Tugtog naman ni Watwas, standby sa may tahong niya drama, mensahe sa panhigima. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!